So hello everyone and welcome once again to Electromagnetics. So the focus of our discussion for this week is on the vector operation. So let's start this with the basic of vectors. So if we are going to have a review sa inyong discussion sa physics. So, nakuha na ninyo ang about sa vectors. Pero it was introduced in a different way sa mga forces nga topic. So, now, balikan natin anong kinalain sa scalars kag vectors. So, a scalar is a quantity which has only magnitude and no direction. So, while ang imong vector is a quantity which has magnitude and direction. So, since ang scalar, magnitude lang ang ara sa iya, wala siya direction, so it is considered to be one-dimensional lang nga quantity. Kag ang imong vector, since may magnitude ka, may ara ka direction, so you have more than one nga dimension. So, take note also that your scalar quantities can be divided by another scalar quantity. Pero ang imong vector, hindi mo siya pwede ma-divide sa scalar nga quantity. Example sa mga scalar quantities, syempre wala dapat nag-indicate sa direction. So for example, you have temperature. So maghambal ka temperature, wala ka maghambal nga temperature going east, wala ka ga-indicate sa certain direction, but you are having gahamba ka lang sa 38 degrees Celsius, mga mo na nga terms. So also with mass. So mass is also a scalar quantity, wala ka man ga-indicate sa direction. Same also with time. So wala ka ga-indicate direction, so scalar quantity. Vector. So example, sini is your mga velocity kaya indicate ka sang direction sa sinang mga terms. So, syempre ang gin-solve ninyo sa inyo physics, mga forces. So, that is indicating direction. So, that is a vector quantity. So, how do we represent vectors? So, okay, for vector representation, we have, okay, so pwede natin masulat ang vectors in this way. So, you will have some adding a representation. So, take note lang, different ka mga books or different nga references ang pwede natin gamiton. So, damo some ways in order to represent a vector. So, pwede. So, this one. So, ang iban nga mga books ang ginagamit nila, wala na sila gabutang arrow sa babaw. So, ang ginagamit nila is bar na lang sa babaw to represent a vector. So, may ara man nga capital letter lang ginang ginagamit to represent a certain nga vector. Pero we know nga ang sa diri sa ating nga klase subong electromagnetics, we are already using na sang three-dimensional nga coordinate system. So muna nga dapat may ara ta values ang imong x, y kag z. So this is the magnitude. For example, you have this vector a. So this is the magnitude of your a sa x nga direction. This is your magnitude sang a sa y nga direction, magnitude sang z sa imong letter z nga direction. So, sa iban nga mga books, ang ginagamit nila, ang aring I, J, kag K is the representation of the direction ng certain vector. So, pero sa iban nga mga books, kung nakita ninyo diri sa another nga representation is gagamit sila X, AX, small letter ang letter A, AY, and AZ. So, also, pwede man natin ma-represent ang certain vectors sa mga form. So, daw coordinate lang natin sila. So, daw mga components lang siya or daw point lang siya in a certain nga graph. So, AX, AY, AC separated sa imong nga kama and then you are enclosing it sa parentheses. So, pwede ang muna ang representation of a vector. So, based sa ating nga previous nga video, so na-indicate na dito or na-discuss na ang magnitude of a vector. So, to find the value sa magnitude sang vector, so automatic lang. So, amo ni ang process magwakta sa magnitude of a vector. So, take note of the representation kung paano gina-indicate ang magnitude of vector. So, ang kulang taon ninyo, do parehas lang siya sa, ang iyang symbol is parehas lang sa absolute value. So, since we are dealing with vectors, ang muna iya representation and it will be ax squared ang magnitude along x, square ang magnitude along y, square ang magnitude along z, then kuhaon ang ilang sum. Then,
Ang general nga sum, i-kuhaon nato ng square root, that will be the magnitude of your vector. So, another nga term, kinanglan naton mabalaan diri sa discussion about vectors is about a unit vector. So kung magkuha ka sang values ng unit vector, you will be using sa nga nga formula. So ang imo nga vector, so your vector will be divided sa imo nga magnitude sang certain nga vector. So napakita naman ni naton sa example, or ma-share pag kita sa another pag mga examples in order to um, para nga mas maintindihan nato ang ini nga mga concept of vectors. So, now balikan naton kung paano kita mag-solve sang mga vectors. So, let's start with the law of triangle danay. So, maghaba ka law of triangle based sa aton nga study sa physics. So, for example, you have first vector nga A. So, we have this one. And we have another vector nga B. So, amo ni siya. Then, in order to find the resultant. So, resultant is ang aton nga C. So, for example, so, both silingon, this will be A plus B. So, represented by A vector A and B. This will be equal sa imo nga vector nga C. So, paano siya natin sumahon? So, simple lang, may ara kita duwa ka side, and then may ara kita, pagkitaon natin nga resultant is ang another nga side of your triangle. So, this is considering that we have the value of a certain angle here between sa imo nga A kag B nga vector. So, ang pinakahapos nga way in order to find the value of C is to use the cosine law. So, ano ang formula in order to find the value or any values nga ara sa imong cosine law. So, syempre balikan lang naton ang trigonometry as what I have said sa inyo. So, we have, so kung sa aton nga trigonometry, ang formula kasi na in general is a squared plus b squared minus 2ab cosine theta is equal to 0. So that is, considering nga your theta is amo ni sang imong angle in between sa imong nga duha ka vectors a kag b. So now, medyo naka-indicate na to sa babaw, law of triangle. So that is already one of the way in order to find the value of the resultant of two vectors. So, another way, pag in order to find sang value or sang resultant sang duha ka vector is to use a parallelogram nga method. So, sa parallelogram nga method, so ang himuon lang naton is to um, project ang sini nga line para equal sa aton nga blue nga line, so pakadto dira. So we'll have this one, and another one is to project naman pakadto sa diri nga direction. So we have that one, and then ang matabo dayon, we are going to have this line halin sa aton nga ginsuguran sa aton nga vectors and to project it as sa katapusan sa piyak nga edge sa aton nga parallelogram. So we have this one. So ang last naton nga ginbutang is are. So this will be amo na ni siya ang aton nga C. So for example, you have this A, this is your B. So this is our resultant vector, which is a parallelogram. So in the process nga parallelogram method. So take note nga ang gingamit na din naton is tail to end or pwede man nga parallelogram method in solving for the resultant of a certain vector. Okay, so pwede man nga, for example, you are given sang mas damo pagid nga value of uh, mas damo pa nga value sang mga vectors, so pwede nga madugang ka pa di vectors. So in order mas damo ka value sang imong mga vector pwede. So dugangan pa naton for example sang certain pagid nga vector. So for example, may ara ka pa another vector nga amo ni ang sign.
ang mo ni ang representation. So, ang matabo in order to find your resultant nga vector, so ang himuon naton is halin sa sina nga sa aton nga origin. So, we have this one, halin sa aton origin, project kita pakadto sa ends sa aton nga mga vectors. So, this will be the resultant naton nga vector. Okay? So, same lang man siya po ng process o same lang man siya po ng aton nga himuon. So, paano na ito mabalaan kung ano ang signs ng ating vector. So, we have to, um, kung naka-close loop na sila, i-consider mo sila as closed loop. So, we are going to consider this sa isa ka loop. So, may ara ka mo sini nga loop. Then, ang aton dapat nga direction is pakadto dere. So, pakadto dere. So, dere ang aton nga direction. Okay, so we have this one. Amo na nga aton sundod nga direction kung mag-indicate ta sang direction or some signs ng ating vector. So for example, we'll label this one. This is your A, this is your B, this is your C, and this is your vector nga R for the resultant. So ang matabo, we are going to have sang sini nga representation. So R. So ang pakadto sa sini nga direction will be positive. Ang pasuli is your negative. So that is R minus C kay suli siya nga direction minus B and then minus A is equal to 0. So, both silingon gali your R or your resultant is equal to C plus B plus A. So, ang bulang managali simple lang magpangita sa resultant of a vector using sang polygon na siya nga method. So, that's it. Ang bulang na ang introductory nga pag-review naton for the vectors nga topic. So, for the next video, we will be discussing about dot product and cross products. So, thank you everyone. Stay safe. God bless.